Sa number 3, bangod sa pagtimbok sa presyo sa produkto petrolyo, isa sa mga ginakakulbaan nga masunod nga magsaka amo ang presyo sang abono. Isa ka negosyante sa Bacolod nagatanyag nga himuon nga compost ang mga basura halin sa merkado kag ipanagtag sa mga mangunguma. May report si Romeo Subaldo. Sa nagapadayon nga gamo sa Middle East, 3 na kasemana nga padayon ang big time oil price hike. Gani naglapak na sa mga sobra 120 pesos ang litro sang diesel. Kag nagalagas naman ang presyo sa gasolina. Bangod sini, ginakakulbaan sa mga farmers nga magasunod nga magatimbuok ang presyo sang fertilizer kag kun matabo ini magaresulta man ini sa saka sa presyo sang pagkaon. Gani para sa advocate ng organic farming nga si Ramon Oy Sr., nagakadapat nga subong pa lang nagahimo na sang tikang ang mga LGU. Ang mga panit kag mga dunot nga mga utan nga among masami nagatinangkas-tangkas lang sagwa sa mga merkado ang sara nga mahimo nga organic fertilizer. Kung ginashred ang mga dunot nga mga utan kag ginasamo sa duta, makahimo ini sang abono. I-shred naton, i-pile naton sa windrow nga style, the windrow sa windrow mo na. So after mga 3 days, i-agyan naton, i-turn naton kay to release sa carbon dioxide to introduce oxygen. So the day after amo mangyapon until guro mga 15 to 21 days, compost na siya. Di misin as compost lang, ibag mo na siya kapangatag sa farmer. Magluwas nga makahimo sang abono, mabuhinan pa sini ang kadamuon sang basura nga ginadala sa sanitary landfill nga isa pagikadako nga alibyo sa problema sa basura. Na-divert mo na ang basura sa kuwan, ang imo nga landfill, na lenten mo ng iyang life. Oh. For example, ang landfill mo 20 years. Take on it, kuwao mo dami 50% sina. So it means you could extend the landfill there. Labi lagi karon ko ng mga plastic, abi mga process mo pagin, mapagwa mo pagin. So what will be left there would be ang mga ang mga na lang, ang tawag siya na ganin, ang waste na lang ulang hindi magamit. Gani imbis nga magbakal sa abono, makakinot ang mga mangunguma kag hindi pa kemikal ang ginabutang sa mga pananom. Si Uy ang bukas nga dalon sa iya ang shredded nga mga market waste para mahimo nga abono kun luyag sa syudad sa Bacolod. Para sa iya, subong pa lang, dapat ginapreparahan na ang tanan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.